Mayong aga sa inyo tanan, ako si Father G. For Alipuon, ang Direktor sa Commission on Catechesis sa aton nga diocese. Maghahatag ako subong sa inyo sang malipot nga mga katisismo hanungod sa mga ritual kag seremonyas nga pagahimuon sa maabot nga dedication of our new cathedral on December 2 sa sina nga adlaw. Ang konsepto sang pagdedikar sa mga istruktura para sa Diosnon nga mga katuyuan masarangan nga masundan balik sa daan nga testamento. Ang pinaka-prominente nga halimbawa mo ang pagdedikar sang templo sa Jerusalem ni Haring Solomon nga makita naton sa nauna nga Hari kapitulo 8 sa Santos nga kasulatan. Ini nga hitabo nagalakip sang detalyado nga mga seremonya, pangamuyo kag mga halad nga kahulugan sang presensya sang Dios kag ang papel sang templo bilang isa ka balay sa pagpangamuyo para sa tanan nga mga pungsod. Sa nauna nga mga Kristiyano, ang inahimo sang pagdedikar sang isa ka simbahan hindi tanto ka formal pero presentable gihapon. Sa primero, ang mga Kristiyano masami nagatipon sa mga pribado nga mga puluyan tungod sang paghingabot sa ila. Sang legal na ang Kristyanismo, may mga specific na nga mga building nga gintalana para sa pagsimba at paghiwat sa mga sakramento. Ang pagkonsagra sa isa ka katedral bilang lingkuran sa isa ka obispo, isa ka mas permanente kag importante pagid nga hitabo. Nagasimbolo ini hindi lamang sa pagdedikar sa isa ka sagrado nga lugar, kundi pati man ang espirituhanon kag awtoridad kag pagpadayon sang diocese. Ang simbahan Katolika, ang pagdedikar o kung pagkonsagra sa isa ka simbahan, ginahimo sang isa ka obispo. Ang obispo bilang manugbantay sang lokal nga diocese, gintugyanan sa responsibilidad sa pagdedikar sang bag-o nga mga altar sa sulod sang iya nga jurisdiction. Ang pagdedikar sa isa ka simbahan, isa ka dako nga hitabo nga nagatanda sang pagbaylo sinihalin sa isa lamang ka building pakadto sa isa ka sagrado nga lugar nga ginpain para sa Diosnon nga mga hilikoton ukon ang pagsimba kapag himo sa mga seremonyas sang aton nga diocese. Agod nga isa-isa naton mahangpan ang mga ritual kag pagdedikar, yari ang mga pila ka mga malipot nga katisismo sining seremonyas nga ginahimo during the dedication of our new cathedral. Number 1, prosesyon sa pagsulod nga may relikiya sang santos, relics sang santos naton nga si San Francisco Javier. Ano ang liturhiko nga kahulugan sini? Ang prosesyon nagasimbolo sang pagpanglakaton sang simbahan sa tion nga ginagiyahan sa mga santos ang pagdala sang relikya sang santo patron sa katedral, nagapamatuon sang nagapatunga nga papel sang santo kag espirituhanon nga presensya sa sulod sang komunidad. Ang iya sini theological meaning amo nga nagapakita ini sang pakig-isa sa mga santos nga nagatingob sang dutanon kag langitnon nga simbahan. Ang relikiya nagaserbi bilang isa ka matuod nga kaangtanan sa mga bertod sang santo kag pagpanaksi kay Kristo. Number 2, ang pag-turnover sa mga dokumento sang konstruksyon sa obispo. Ano ang iya nga liturgical meaning sini? Ini nga aksyon nagakahulugan sang pagkumpleto sang physical nga konstruksyon sa simbahan kag ang formal nga pagbaton sini sang obispo sang diocese nga nagarepresentar sang otoridad sang simbahan. Ang iya theological meaning sini amo nga nagakilala ini sang mga pagpanikasog sang komunidad sa pagtukod sang isa ka balay sang Dios
nagintugyan karon sa simbahan para sa sagrado nga katuyuan. Number 3, pagbindisyon kapag wisik sang tubig bindita sa sulod. Ang iya nga liturgical meaning sini amo nga ang pagbindisyon kapag wisik sang tubig isa ka rito sa pagpaninlo nga nagatinlo sa simbahan halin sa bisan ano nga nagligad nga mahigko nga paggamit kag naghanda sini para sa sagrado nga buluhaton. Ang iya theological meaning sini amo nga ang tubig nagasimbolo sang pagpaninlo. Ang bag-o nga kabuhi kag bunyag, ang pagwisik sang simbahan, nagadumdum sang nagatinlo, nagahom sang sakripisyo ni Kristo nga nagadidikar sang lugar para sa Diyos nun na pagsimba. Number 4, ining mga litania sang mga santo samtang nagaluhod ang mga tao. Ang liturhiko nga kahulugan sini amo nga ang litania sa mga santos isa ka pangamuyo kag pagpakitluoy nga nagapanawag sang pagpatunga sang bugos nga langit don nga hukmanan. Ang pagluhod nagakahulugan sang pagpaubos kag pagsalig sa grasya sang Dios. Ang iya sini nga theological meaning amo nga nagapalig-on ini sang pagpati kag pagpakig-isa sa mga santos kag ang ila aktibo nga pagpartisipar sa kabuhi sang simbahan. Ginapadako sini ang mga santos bilang mga modelo kag mga manog patunga. Number 5, paglubong sang relikya sang santos sa aperture o kon dampi sa may sanctuary kon sa aton dampi sa aton nga retablo. Ang iya nga liturgical meaning sini amo nga ang pagbutang sang relikya sa altar o kon isa kagintalana nga lugar nagaangot sang simbahan sa kabuhi ka mga birtud sang santo patron sang aton nga simbahan. Ang aton santo patron sa aton nga diocese amo si San Francisco Javier. Ang iyang relic parte sang iyang nga bayo ilubong dira dampi sa aton nga retablo sa katedral. Ang iya naman nga theological meaning sini amo nga nagakahulugan ini nga ang simbahan nagapatindog o kon ginpatindog sa sansaran sa mga apostoles kag mga santos nga mga saksi kay Kristo. Number 6, pangamuyo sang pagdidikar. Ang obispo magapangamuyo sang prayer of dedication. Ang iya sini liturgical meaning amo nga ini nga pangamuyo nga ginhalad sang obispo formal nga nagakonsagrar sang simbahan para sa Dios nun nga pagsimba nga nagapain sini para sa liturhiko nga mga selebrasyon kag pangamuyo. Ang iya nga theological nga kahulugan amo nga nagapanawag ini sa pagbindisyon sang Dios sa simbahan nga nagapangayo nga mangin isa ini ka lugar sa diin ang mga matutom o kon ang mga tumuluo magasugata sa presensya sang Dios. Nagabaton sang grasya kag nagatubo sa pagpakabalaan. Number 7, ang pag-insenso sang mga tao kag sang altar. Ang iyang liturgical meaning amo nga ang insenso nagasimbolo sang pangamuyo nga nagapaibabaw sa Dios. Ang pag-insenso sang altar kag sang mga tao nagakahulugan sang paghalad sang material nga mga regalo kag sang mga tumuluo. Ang iya nga theological meaning sini amo nga naga-representar ini sang pagpaninlo, pagpadungog kag ang matamis nga kahumot ni Kristo. Ang nagapaibabaw nga aso nagasimbolo sa mga pangamuyo sa mga tumuluo nga nagapaibabaw pakadto sa langit. Number 8, paghaplas sang altar sang krisma. O kon ang aton nga altar paghisuan sang chrism oil. Ang iya nga liturgical meaning sini amo nga ang paghaplas sang altar sang krisma isa ka sentral nga aksyon sang pagdidikar.
nga nagatalana sini bilang isa ka sagrado nga lamesa sa diin ang Eucharistia pagahiwaton. Ang iyang theological nga kahulugan namo nga ang chrism oil kon ining krisma nagasimbolo sang balaan nga espiritu pagkonsagrar kag si Kristo mismo ang hinaplas ang altar nangin isa ka simbolo ni Kristo ang ginahalinan sang kaluwasan. Number 9, paghaplas sa mga dingding sang simbahan. Ang iyang liturgical meaning sini amo nga ang paghaplas sa mga dingding nagakahulugan nga ang bugos nga edipisyo o kon bugos nga istruktura ginadidikar sa pagserbisyo sa Dios. Ang iyang theological meaning sini amo nga ginapalapad sini ang pagkonsagrar lampas sa altar pakadto sa bugos nga istruktura nga nagasimbolo nga ang bugos nga simbahan isa ka balay nga pangamuyuan kag isa ka puloy-an nga lugar nga iya sang Dios. Number 10, ang pagtabon sang altar sang puti nga mantel. Iyang theological on ang liturgical meaning sini amo nga ang puti nga tela nagakahulugan sang kaputi, kalipay, kag ang punsyon sa kasal sang kordero ginahanda sining altar para sa selebrasyon sang Eucharistia. Ang iyang theological meaning amo sini nga amo ini naga-representar ini sang kaputli ni Kristo kag ang pagkasagrado sang pagkaon sang Eucharistia diin ang mga tumuluo nagasugata sang nabanhaw nga Ginoo. Number 11, pagsindi sa mga kandila sa altar kag pagbukas sa mga suga sa sulod sang katedral. Ang iyang liturgical meaning sini nga amo nga ang pagsindi sa mga kandila nagasimbolo kay Kristo, ang kapawa sang kalibutan. Ang pagpasanag sa bilog nga simbahan nagakahulugan sang presensya sang Dios kag ang pagpasanag sang aton nga pagtuo. Ang iyang theological meaning sini amo nga nagarepresentar ini sang pagkahilway sang kadulom pagi sa kapawa ni Kristo nga nagagiya sa mga tumuluo sa ila pagpanglakaton sang pagtuo. Paagi sini mga rito ang pagdidikar sang aton nga katedral isa kagamhanan nga pagpadumdom sang pagkasagrado sang lugar kag ang commitment sang komunidad sa pagsimba kag pagserbisyo sa Dios sa sulod sang mga dingding sini. Have a nice day and have a happy Sunday.